share to you the quote from the Bible. Particularly, James 1, chapter 2 to 4, it says, "Consider it joy, my brethren, when we experience various trials, because the testing of our faith produces endurance." December 15, 2019, ika-apat nga linog kakusog-kusog. From October 16, October 29, October 31, kantong bago nga December 15 nga linog, grabe ang na-experience sa munisipyo sa pag-shake ng pag-ribon sa lupa. Kahapon, nag-abot ang PHVOC Central Office. Kahapon, nag-abot ang OCD. Kag nag-abot man ang MGB. Nagtapong-tapong na ang tanan ng mga national government agencies diri sa Malungon, tungod kay sila mismo nagbangi na kadibate sa nagkatabo kag hindi ma-explain ng intensity sa Malungon. So medyo nag-init po ang akon nga ulo because we in this municipality cannot properly explain to the people if the PHVOC, MGB, OCD cannot also reconcile their findings. So nagdugang sa device na naman sa aton nga operation center ang PHVOC, ginsaka ang mga lagyo nga lugar. Kay kung agyan mo ang Malungon kumpara sa makilala, kumpara sa tulunan, sa matanaw, sa palada, normal ang sitwasyon, halin Malungon gamay, pasaka sa punatana. See, for the exception of some IDPs or internally displaced persons in JP Laurel, in Upper Biangan, in Sitio Pangyan, and other parts of Panate. Normal somehow. Kay ang mga structures naton gatindog gihapon. Ang sunken arena naton gatindog gihapon. Ang aton ng mga municipal buildings gatindog gihapon, although hindi naging pwede gamiton ang rural health unit. So hambal sa halin sa national, kailangan namon suklon ang mga bukid. Insaka, abi nila kaya nila libuton ang isa lamang ka sa isa kaadlaw ang tibuok Malungon. So sabi ko ang lawak, and they know also that napakalawak ng ating munisipyo. Isa lamang nakatuan sa PHVOC kahapon that was Upper Lumabat, MGB nakakanto sa Datalbatok and Lutay. Kag coordinated and consolidated ang mga findings sa Linsa National nga dinhi sa highway somehow normal ang sitwasyon. Sa mga interior barangays naton, gisik ang bukid. May aras sa mga tension cracks, may aras sa mga impending landslide kung magsigi ka ulan. So they were giving me recommendations on how to prepare. I am sharing this to all of you not to cause panic. I am sharing this to all of you for us to further unite in prayers. Kay bisan ano kaaktibo sa aton yung incident command kung wala ang pagtugot sang Ginoo, kung wala ang gahong sang Ginoo, basig dugay na nagkulog ang munisipyo. So, katong hambal ganina ni Vice Mayor Escalada nga mapasalamaton ang munisipyo sa liderado ni Mayor Tessa, I would like to give it not for myself, but all for the glory of God. My fellow employees, my fellow public servants, sa subong nga panahon, unta ta natin kahambal nga grabe ang natabo sa ibang nga lugar, tapos kita diri somehow gatindog pa basi sa may basi lakas gid kita kay Lord or basi ng mga may comparison. Imbis na hambal naton nga, iba usually, ang batasan naton nga mga tao bilang mga imperfect nga klase sang tao. Pag may ara gani magsulay na mag-abot sa isa ka tao, ang hambal dayon naton, siguro dapat siya sa laam na hindi napagudlayan siya sa Ginoo. Siguro may nang lugar nga ina, dapat makasala, makasasala, kaya ina ba rusahan sila sa Ginoo. From the book of James, chapter 1, 2,
ma-check kag ma-remind kita nga bisan ano kita kapreparado kung wala ang Ginoo, wala gihapon kita sa mahimo. So today, nararapat lamang nga ang aton nga celebration is Thanksgiving. Because despite the odds, we are still alive and there are still so many reasons to celebrate because God makes us alive. This day, as we celebrate our Thanksgiving Day, mapasalamatan kita nga nag-celebrate nga kaupod gihapon pud naton ang aton pamilya. Hindi naton kuhaon ang oras naton nga dako subong nga selebrasyon, amoganin nga ginaga naton ini. I hope maaga man matapos para maatiman maninyo ang inyo tagsa-tagsa nga pamilya. May ara sa mga ginabantayan, may ara sa ginatutukan bilang mga empleyado kag kabahin sa gobyerno, dungan kita sa pagdanggog, sa pagplano kag sa pagtabang kay hindi kaya ni Mayor Tessa kung siya lang isa. Sa atong nga pag-celebrate, sa atong nga gamay nga preparasyon, I hope nga mahalipay, mapahalipay naman kamutanan. Ining aton nga selebrasyon, hindi ini pwede hambalon nga si Mayor Tessa lamang kag ang mga opisyal ang nag-conceptualize, kag nagastos ini tungod kay kita mismo nag-abot ang tanan, nag-ambag-ambag para may ara sa pasadya kag simple nga selebrasyon subong. So with that, hindi naton kalimtan nga luyo sa mga pagsulay, damo gihapon ang mga grasya nga nag-abot sa malungon sa sulod sa isa ka tuig year 2019. In closing, I would like to thank you for all the years that we've been together nga ang akon gipirmi nga kabahin sa akon nga implementasyon kamutanan. Salamat gid sa mga adlaw kag sa mga inuras nga gaubdan nay kita diri kag ginadawat man ninyo ang giya sa gamay nga babayi nga to itinapod batan-on nga abogado ipadayon ina sa mga umaabot pa nga tuig. Malungon is known for excellence. Sharing this to all of you because may katalagman o may accomplishment, we will continue to provide service with excellence. An excellent governance can only be had when there is joy, there is gratitude, and there is happiness in our hearts. So my fellow public servants, let us continue to unite as one and serve the people with a happy and prayerful heart. Merry Christmas and advance Happy New Year. Salamat sa panaginisan.